Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Limited face-to-face classes sa College of Medicine ug Nursing sa University of St. Lasal ang pagasugura na sini nga bulan sa Nobyembre. May report si Nico Delfin. Nakahanda ng pasilidad, mga classroom, mga manunudlo kag masobra 1,000 nga mga estudyante sa College of Medicine kag Nursing para sa natalana nga pagbalik sang limited face-to-face classes sa University of St. Lasal Bacolod sa Nobyembre 22. Suno sa pamunuan sang universidad, Nobyembre 5 sang ginaprubahan sang Commission on Higher Education, Department of Health, DILG kag Bacolod Emergency Operations Center ang Certificate of Authority para sa USLS nga sugda ng pagpatuman sang limited face-to-face classes para sa 3rd year kag 4th year students sa College of Medicine kag Nursing karon nga may pandemic. We're very happy, excited because we have actually worked hard for this to ensure that our campus is ready for the gradual reopening of our campus for limited face-to-face. Magluwas nga fully vaccinated ang mga manunudlo pati mga estudyante, ginapasiguro sang universidad nga masunod ang pagpatuman sa health protocol agod mapunggan ang paglaptas ng COVID-19 virus. There will be 16 students that will be accommodated for 8-hour period to complete all students belonging in one section within a 4-day schedule. For the clinical experience, each group comprises of 7 nursing students to be assigned in different non-COVID areas of the hospital. And for the College of Medicine, on campus, a maximum of 8 students will be accommodated in the laboratory within a 4-day schedule. Ginpahayag man sa opisyal sa universidad nga hindi mahapos para sa kadaman ang mga naagyan nga pagtilaw karon nga pandemic, pero pinaagi sa ginapatuman nga blended learning kag pagbalik sang limited face-to-face classes, nagalaom sila nga mapalabot ang dekalidad nga edukasyon. These are essentials to provide hands-on simulation experience before an actual hospital exposure, and also intended for them to practice, demonstrate, and develop competencies in the aforementioned special areas. It has challenged us, unsettled us, but the crisis also had a way of allowing us to be resilient, be magnanimous, be creative in our choices, especially in how we deliver our main service, which is education. Bilang isa sa mga nahauna nga universidad nga magapatuman sang face-to-face classes sa Bacolod, ginapasiguro man sang natukod nga Crisis Management Committee sang USLS nga mapatuman ang mga pagsulundan sa idalom sang Alert Level 4 status sa syudad. And this committee is in charge of the preparation, the monitoring, and the evaluation of the safe conduct of a limited face-to-face. Sa August 2022, natala na magatakop ang klase, pero karon pa lang nagaplano na ang universidad agud makuha ang approval sa natungdan nga mga ahensya para sa limited face-to-face classes sa iban pa nga educational programs sang kolehiyo sa idalom sang new normal. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.